Bombo Business News. Kabombo bangod Martes, subong epektibo na sa bungaga ang panibagong adjustment sa presyo sang produktong petrolyo. Yari ang mixed oil price adjustment. Sa diesel, mayara sang rollback nga 9 pesos and 57 centavos per liter. Sa liwat, sa diesel, mayara sang pagnubo sa presyo nga 9 pesos kag 57 sentimos sa kada litro. Sa gasolina, mayara sang price hike nga 47 centavos per liter. Sa liwat, sa gasolina, mayara sang pagsaka sa presyo nga 47 sentimos sa kada litro. Sa kerosene, mayara sang rollback nga 13 pesos and 30 centavos per liter. Sa liwat, sa kerosene, nabuhinan ang presyo sina sang 13 pesos and 30 centavos per liter. Samtang bangod sina nga adjustment, yari ang price range o kung tupan sang presyo, epektibo subungaga. Sa diesel, nagatupa na subong ang presyo sa 67 pesos and 15 centavos, tubtob sa 89 pesos and 51 centavos per liter. Sa gasolina, nagatupa na ang presyo sa 82 pesos and 71 centavos, tubtob sa 93 pesos and 51 centavos per liter. Sa kerosene, yara na ang presyo sa 107 pesos and 46 centavos, tubtob sa 112 pesos and 40 centavos per liter. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ini naman nga exchange rate ganbasa naton sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa Bap kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Magabalik liwat ang transaksyon subong na nga aga. 61 pesos and 15 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 7 pesos and 73 centavos ang Hong Kong dollar. 47 pesos and 76 centavos ang Singapore dollar. 16 pesos and 14 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal. Kag 71 pesos and 22 centavos ang baylo sang isa ka euro.